serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig, magapalayag na sa siningadlaw sang Biyernes, December 18, 2020. Pito na gid lamang kadlaw ang nabilin kag Christmas Day, kag 14 diyas ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa sining Udto? Mag-inop na kita sa sulod sang more or less 2 ka oras nga pagpangalagad sang aksyon na BBB until 1:15 kita sa siningada. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon? Maulano ng tiyempo ta pagro batsyagid mga kaaksyon kay diri sa bugos nga Region 6. May yari kita, nadala kita sa signal number 1. Amuning rason kung nga wala sang biyahe ang mga sakayan pandagat naton as of this broadcast time. Pero mangisayod ta karon dugay-dugay sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung ano ang pinaka-latest nga report gikan sa Pag-asa mga kaaksyon lakat sang panahon. Ang ginabulubanta nga karon pa sa kagahon, mag-aagi ni siya mga kaaksyon diri sa Region 6. Kabayon ta nga ti sa forecast mga kaaksyon sang
aton sining provincial disaster kay nasang aga sa action hotline basi pa man lang nga pag-abot diri sa Western Visayas sa Region 6 area mangin luya-luya na ini si Nanay Vilma. Ay, perti Nanay Vilma. Amo ni siya nga aton sining Vilma. Wilma? Ano man? Daligid lang. Okay. Vicky gali. Mga Vilma man yung akon. Si Tita Vicky. Si Tita Vicky. No? na kunan ko si Vicky kay Vilma. Ayo. Sige lang, basta importante, nakaro aligmat lang kita ha. Hindi kita magsalig kay subong sinigaro, tupa-tupa ang ulan. Agro aligmat gid sa mga nanubuan nga bahin bala. Sa aton sining probinsya, kag diri sa syudad sa Bacolod, sa masamilang nga ginabaha nga mga areas, never gid kita magsalig mga kaaksyon. No? Ayos! Sige sa mga kaaksyon ta diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan? Kabayon ta sa mga barangays kag mga kasityos na tundra, yara lang kamo sa mayong kaimtangan. Kag sa mga banwa kag syudad man sa probinsya, dapat nga ro-aligmat lang kita. Ro-aligmat kita sa kay COVID-19 kaya ra lang sa gapa sa lipod mo. Pero te ginasigahom ta do kadamo kahapon sa Negros Occidental do mga 40 plus ang COVID-19 patient mga kaaksyon nga naka-record sa DOH Regional Office 6. While diriya sa Bacolod single digit lang ta gihapon. Amo gid na kung nagahalong kita, no? Ang Negros Occidental kalapad gid man pagro doble lang ang paghalong kay kabudlay kung kaisa. Ini pang maulanon nga tiyempo. Ay hugid. Sige sa mga kaaksyon ta sa Oriental side sang Negros Island mga kaaksyon kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa bugos nga Region 6. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan diri sa aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa aton sining mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Provincial, mangin kaupod ta si Aksyon Eden Abuso. 7 ka mga sagaynon nga nagatrabaho sa syudad sa Bacolod kag napaydalom sa libreng RT-PCR swab testing o kung swab testing sang syudad sang Sagayagod nga magkapauli nagpositibo sa COVID-19. Ay, kalain man nga. Ay, nagpauli na nagpositibo pa. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hupon. Bacolod Respiratory Outpatient Center padayon ng operasyon sulod kay City Administrator Ang swab testing sa mga nagkalabilin nga sektor nagapadayon. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, Bacolod City Police Office naka-full alert status angot sa bagyong Vicky. Rescue group sang PNP handa na kon kinahanglanon. Kag sa Nukpo naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, bagong drug personality nagkaladakpan sa siyudad sang Himamaylan. Sa patrol nga balita ni Aksyon Eden Abuso, Philippine Coast Guard Commandant George Orsabia Jr. nag-abot sa syudad sang Bacolod. Orsabia minadong kulang ang Coast Guard sa Pilipinas.
Samtang sa aton sini mga nagapangunaman nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, wanted person nga 14 na katuig panaguan ang iya sini nga kaso nga homicide na dakpan sang kapulisan sa syudad sang Cadiz. Kag City Disaster Risk Reduction and Management Office sa syudad sang Cadiz nakahanda na kon magbasko gidman si Bagyong Vicky. Samtang sa balita naman sa Central Negros, siga balita ni Aksyon na Percival Villamor gikan sa Bago City. Isa ka 40 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan paagi sa warrant of arrest. Samtang sa balita naman sa Nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon na Radyo Bacolod, ini may kantanan sa Moderna kag Arcturus nakahanda mag-supply sang tub-tub 25 milyones ka COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Kag DILG strikto nga ipatuman ang pagdumili sa mga bansang firecrackers. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa bugos nga Region 6, bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sunigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon nga naga-monitor na via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod, ginabi-abita na kamo karon lang dugay-dugay ha. Ang inyo sining nga mga mensahe, tiraha lang da ninyo, ibutang lang sa aton sining nga hawla no sang Aksyon Balita Banat Bulig kay tirahon tay na dugay-dugay no sa aton sining nga mga kaaksyon via Facebook Live no. Kag sa mga kaaksyon ta sa www.aksyonradiobacolod.com.ph sa aton sining nga website. Kag sa aton sining nga mga YouTubers sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige. Samtang nga nagpahunay-hunay ng halos kalabanan ng iban siniway pagidman katsibog palanyagahon gahimos pang iban harapa sa trabaho nila, no? Diri kita naiho sa resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o Kunistiel sa sining adlaw sang Biyernes, December 18, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 24 kag size liwat 24 and 6. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balik. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang nagpamati sa sining udto. Dari sa aton sining pagpangalagad, may lang pagpamati kay Gardy Hondrades. May lang pagpamati, Sir Gardy. Good noon, Action Rex, watching here live here sa liblib na lugar ng Tabadyang maulan na tanghali. Ayos. Thank you so much, good Sir Garde. Kay Arnel po Disamparado, may lang pagpamati dra sa Barangay Mansilingan. No? And Joy Drelon, may lang monitor Joy Drelon. Salamat, Skid. No? And sa kay Alunan Suset, good morning sa Rex, monitor lang sa Hong Kong, halong lang permi. Merry Christmas. Salamat, Kid Suset, same to you. No? When Bert ang Severino, may lang pagpamati, ari lang kami din nagpamati, samtang nagapanyaga, stay safe always, God bless always. Thank you so much, Gid Wenbert ang Severino. Kay Ele Mohar,
big thanks, big thumbs. Ay, puwerte. Sige, Madam Jocelyn Libon Dispoho, gatamyaw lang kay Helda Makaranas, sang mayong udto. Salamat gid, Madam Jocelyn Libon Dispoho, kag kay Helda Makaranas, no? Kay Niel Malanday, may lang pagpamati, good noon lang sa amigo ko sa Alihes, kay Mr. Milo Huyatid Amit, may lang pagpamati, no? Milo Huyatid Amit. And si Nakfil Indrina Perez, Barangay Bata, may lang pagpamati, Nakfil Indrina Perez. And Selbil Yap, may lang pagpamati, Selbit Yap, no? And Madam Virgie Olpenda, San Antonio Olpenda, may lang pagpamati, Madam Virginia, kagatamyaw lang si Budol, Mina Pitra, kag kay Carlos Olpenda sa Kanturay si Palay, gamonitor gid sila. Ayo, salamat gid Madam Virgie Olpenda, no? Okay. And Niel Malanday sa Barangay Tangob, may lang pagpamati Niel. GR Mainit Trihon, may lang pagpamati. Julius Borbon Bulido, may lang pagpamati Julius. Pamati ako diri sa Capiz, Baskog didri ang DYEZ. Okay. Sige, salamat gid Julius Borbon Bulido. Dagang salamat sa imo diha sa Capiz, no? Mayadayad gid nga udto sa inyo tanan dira, no? Kay Almira Lim Malasarte, kay Erwin Gonzales, may lang pagpamati dira sa Maaw, no? Christian Roa sa Victorias, naga-FB live diri sa Sarabia, ang mga IB Magalona National High School Grade 9 teachers. Salamat gid kag may lang pagpamati da sa inyo, no? Mga teachers, kamusta kamo mga sirs and ma'am, no? Kay Jaime Antonio from USA, mayong pagpamati, Sir Jaime Antonio, dara sa USA. Manjo Arniho, may lang pagpamati kay Dan de los Santos, Bucolomania, Condis Calvo, Fermin Jr., Larry Bayot, no? May lang pagpamati. Alin sa kay Manjo Arniho. Gian Resisio, may lang pagpamati dara sa Singapore, no? Alex Fuentes, Jose Mongcal Torilla, present na siya. Kay Jaime Antonio, may lang pagpamati, ginatamyaw ilang mahal yang asawa, si Jennifer Bernabe, nandyan sa Bacolod. Ayos, dagang salamat Sir Jaime Antonio. Melanie Soberano, salamat gid, no? Melanie Soberano. Day Melanie, halong lang dira, no? Sugar Spices Albahan ni B, may lang pagpamati. Watching now, ang face mask ko, wala ko pa da makuha in case nga, ano siya? Kidasi, kay sin o ko pwede makuha. Address Action Dorel, pwede lang dia. Madam Sugar Spices, Action Dorel, pwede lang di mapangita mo. Edith Roma, may lang pagpamati Edith Roma, no? Dagang salamat, gid. Bawa kadamo pa. Kay Dino Alik, may lang pagpamati. Bijon Peregrino, may lang pagpamati. Bijon Peregrino from KSA. Good morning. Kalin sa kay Vinji Galvez, may lang pagpamati from Sitio Alulong, Barangay Binavista, Himamaylan. Tamiya lang si Tatay Cornelio Lumanog, gamonitor gid siya sa imo. Salamat gid Vinji Galvez. Kag kay Liser Likayan, may lang pagpamati Liser Likayan, Michael John P. Season, kag sa pamilya Palma Season sa Sumag, no? Keep safe lang sa pagtimo tanan sa tanan ng energy funds salin sa Chato Ilisi Paranaque. Ayos. Renzi Ilola, may lang pagpamati. Ano siyang taga-Ganugo ni man? Renzi Ilola. Shoot out po, idol. Sige, hindi ko maintindihan message mo. Ipadala ang message mo, Mayo. Renzi Ilola, no? Vicente Similiano, may lang pagpamati. Monitor sila sa check-in hotel, may lang pagpamati dra Vicente Similiano sa check-in hotel, no? Aras downtown. Silidonia Santillan, may lang pagpamati sa taga-barangay Nagasi, La Carlota. Mary Herman, may lang pagpamati. Greet lang my grandson Ricardo Monteras on advance happy birthday on December 20. Laiden Navarrete, may lang pagpamati. Ayos. Sige.
Valencia Kinet, ara naman, no? Paul Spat, ara naman. Si Saura Bonifacio Jingjing, no? Saura Bonifacio Jingjing. Salamat, gid. Bernard Tabino, sa Barangay Estefania, sa aton barangay. Gani man. Thank you so much, gid Bernard Tabino. May lang pag-monitor. Sige, karon naman ang iba na. Mahina ang kalaban, balik lang kita, dugay-dugay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi.
Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:42 ang aton oras, 11:42 mga kaaksyon, no? Tandaan tagid pito na lang kadlaw kag Christmas Day, nagahilapit, may 14 days kita nga nabilin before pa man mag New Year's Day. O galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? Kadtuan ng mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato ini may kang tanan sa sining moderna kag Arcturus. Ano ni siyang Arcturus nga ini kag moderna mga brand din nila or mga kampaning nag-produce sang vaccine para sa COVID-19. Pinakahanda na mag-supply sang tubtob 25 milyones ka COVID-19 vaccine sa pungsod Pilipinas. Kag DILG estrekto nga ipatuman ang pagdumili sa mga pagban sang firecrackers sa pungsod Pilipinas. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Bugos nga Region 6 sa Bacolod kag Negros Occidental kag pungsod Pilipinas kag Bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Ayos, yari ang kaundan sang mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Antes ang balita National Action Rex update kita nay sa aton nga lakat sang panahon. Si Inday Vicky. Yes, si Inday Vicky naghingagaw gid Action Rex. Gani, no? Yes, subong naghuyang si Tropical Depression Vicky Ay, salamat. samtang nagahilapit sa Action Rex sa Davao Oriental, Surigao del Sur area. Las 10 kinasang aga ang sentro sang bagyo ang nakitaan sa 140 kilometros na sidlangan sang Davao City. Ang bagyo ang may kabaskugon sang hangin nga 45 kilometros por ora, malapit sa sentro kag pagmadlos nga 55 kilometros por ora. Nagahulag ang bagyo paaminhan katundan aminhan sa kada sigon nga 10 kilometros por ora. Again, reminders Action Rex, diri sa aton sa Negros Occidental, nagapabilin kita sa signal number 1. Gani wala sang
biyahe sa masakayan pandagat Action Rex. Ang Negros Oriental kag Negros Occidental, lakipan ang Guimaras Action Rex kag southern portion sang Iloilo. Dumudamo, gidya kagalapad, gidya sa nasakupan niya, no? Yes, Action Rex. So, So, halos bugos, gidya nga pungsod niya, grabe. may na-stranded ka ni Action Rex sa Bredco Port bala. Kaluoy man to sa mga na-stranded man. Gani, Ti, no? way ginipiyo, subong kumadayon to ila biyahe. Kaya Oh, automatic laban ni daan na kay iya Kayara nga. pa ya sa signal number 1, hindi man Correct. na magpalayag yung Philippine Coast Guard nga pwede na kamo kabiyahe mga sakayan pandagata. Kay once done Action Rex, yung signal number 1 niya, automatic, ginada niya cancel, ginada ang tanan nga biyahe. Sige, diri na sa detalye, balita nasyonal. Duha ka mga American biopharmaceutical firms nga Moderna kag Arcturus ang nakahanda nga mag-supply sang 4.25 milyones ka COVID-19 vaccines diri sa pungsod Pilipinas. Ginpahayag yan ni Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez nga ang bakuna ang manginhanda sa pag-umpisa sang third quarter sang 2021. Nagwa ang pahayag ni Romualdez kasunod sang aligasyon nga si Health Secretary Francisco Duque III ang napaslawan nga iproseso ang pag-secure sang at least 10 milyones nga Pfizer vaccines para sa Enero 2021 matapos ang ginalegar na paslawan sa submission sang mandatory confidentiality agreement sa US firm. Tigin pahayag yan ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga bisan si US Secretary of State Mike Pompeo ang nagbulig man facilitate sang kontane delivery sang vaccine sa Pilipinas sa Enero 2021. Samtang ginpainwala naman ni Duque ang among alegasyon kagin pahayag sang Malacañang nga wala sang may nakit-an nga lapses si Presidente Rodrigo Duterte sa bahin ni Health Secretary Duque. Pero why pa si Duque kasabat, no? Amo taga Action Rex ginpanginwala yan Ginpanginwala wala yun, kuno ya wala siya kuno wala siya kuno Kaya nga nagagawa gini ang ngalan niya ni man. Gining sa likod, sining permi lang ni sa nagligad to na gabandera man ngalan niya. Galing kay hambal ni Presidente Duterte. Wala sang lapses kay Gani Duque. man, believe man si Presidente Duterte kay Duque, kay kundi ni sa believe, sadto pa rin sa gin-kick out ni Presidente. Yes, correct. Sige, sa iban pagid nga balita National Action Rex, istriktong ipatuman sang Department of Interior and Local Government, kundi DILG, ang pagdumili sang pagpalupok karon nga panahon sang Pasko kag bag-ong tuig. Suno iya kay DILG Undersecretary kag spokesman Jonathan Malaya, ginmanduan na ang PNP nga kumpiskahon ang mga illegal nga palupok kag arestohon ang mga makuhaan sini. Kalakip sa mga illegal nga palupok amo ang Piccolo, Watusi, Giant Whistle Bomb, Giant Bawang, Large Judas Belt, Super Lolo, Lolo Thunder, Atomic Bomb Triangulo, Pillbox, Boga, Quiton, Goodbye Earth, Goodbye Bading, Hello Colombia. Perte, no? Goodbye Philippines, Goodbye Earth, Goodbye Bading. Dumakadlo man to sinang... Doon kadamo lang sila nabalaan ka mga ngalan sa mga Gani, palupok, man. no? Ang ginabantay na lang, Lola Dorel, why gidaya? Ay kalay, kay ko may Lola Dorel, Action Rex wasa agid ang alaban. So mo to hangin panglawag Action Rex Ang hindi pwede. Oo, hindi na siya ang mga pwede da, ano na da? Diba si mga pasirit-sirit lang guro Action Rex, guro. wala ginambal ko na no. Di Gani, pero no? usually pasirit-sirit lang na. Tige, ambot ang firecrackers display naton da sa may reclamation kung bukas na da. Ambot lang, kay ginatugyan pa to kay Mayor Bing Action Rex ang desisyon. Galing kay kung bakal mo palupok, bakal mo lang anay pagkaon. Bakal ka correct. lang turutot, dira ako. Pag abot sang December 31, paunihon mo lang daw. Di Ang taklob ka kaldero. Naglain pa Action Rex ang turodot, inbawalan man sa DOH. Nga. Amo nambal ni Undersecretary Verriere. Mayook sila. Ba siguro magbulos-bulos laway. Isa na. Basi amo nang isa sa mga rason na. Yes. Sige, mas mayo nga wala nagida. Pwede man lang kakahaboy da pinggan sa nga lata da sa tunga karsada or guyuron taklob ka kaldero da magahod naman lang na. Correct, Action Rex. Tani may goodbye COVID, no? Nga palupok. Oo nga, palupok. Basi kung may Kaya nag-comment niyo sa sa goodbye COVID, no? Wala ko niya goodbye COVID. Wala kayo mo sina. Si Madam Suset. Yes. Madam si Madam Alunan Suset Suset ang nag-comment. nag-comment. Wala goodbye COVID.
Yes. Si Madam Suset, ito na to sa Pagyapo, no? Ambot lang, Sa ba siguro? Singapore, sa Hong Kong. Ba siguro. Do hindi ko familiar gid kay Madam Suset gid. Nung namin, di nga minsaya, hindi ay COVID yun. Good nun, action dorel, guwapa gid ya. Ay, kalain. Tikon sa bagay, gaprangka gid man sa eh. Huwag gid man sa Kalain. Ayo. Thanks, good Ma'am Suset. Ay, Sige. kalain. Sige, Action Rex ha. Kag ang fireworks display, Action Rex nga private, ginadilian man ha. Dapat, gid, iya lang ka fireworks nga ginadumala sang local government. Hindi pwede gali. Yes, Action Rex. Okay. Update kili sa world records sa Oo. COVID-19 dumalipat pa Hindi wow. pagkalipati kay kahapon ang Negros Occidental doon nagsaka ang hilanat yan. Daw 40 pila na da. 43 man lang. 43. Sus. Sige, sa ano Action Rex? Sa bugos nga kalibutan, ang cases subong 75,274,687. Ang nagkalamatay 1,668,174 kag ang naka-recover 52,848,090. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data 454,447 aton cases. Ang nagkalamatay 8,850 kag ang naka-recover 419,902. Ang Negros Occidental, golpeada gid ang pagsaka, 43 ang nadugang kahapon, nga nagdala sa kabilugan nga 6,156. Kag ang Bacolod, 4 ang nadugang kahapon, nga nagdala sa kabilugan nga 5,538. Sa bugos nga Western Visayas, may 94 ka mga kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 20,947 cases kag ang aktibo nga kaso 1,252. May 371 ka recoveries na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 19,075 recoveries kag may 3 nga nadugang nga nagkalamatay sa bugos nga Western Visayas nga nagdala ini sa kabilugan nga 615 death toll. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabatu na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:53 ang aton oras. Mga dos and don'ts nga pwede naton himuon sining bulan sang Disyembre. Amo lang ang himuon tang hindi makapasaway kag hindi makatugas ang kaladlok lang. Pagpalupok, ipaiway ta na. Igastuhon ta lang anay sa pagkaon. Kagaro ginagmaydang pag upod-upod sa bugos nga pamilya. Hindi man pwede ka jamming upod ang mga friends mo. Kabudlay na likawan tagid, no? Kaya di ta masiguro Kaya di may mga painom-inuman ng Department of Health nga ining bulan sang Disyembre, isa ini ka mag-consider nga kabudlay isang sitwasyon, no? Pero ting Department of Education naman naghahambal nga pwede na magkasulod ang mga estudyante sa mga bulutuan by January, no? Ma-face-to-face na classes mga kaakson. Pero mayara pa sila orientation kag testing himuon second week of January bla mo or first week sang January himuon sa mga eskwelahan nga pwede na maka face-to-face mga kaakson. Ay, pwede. Sige, basta importante siling bulan sang Disyembre sa bugos nga pamilya, hindi kita magsalig mayugid nga maghalong kita, no? Sige, ayos. Kantuan ta ng balita ni Aksyon Eden Abuso kay karon nga adlaw ho subong aga nagbisita diri sa syudad sa Bacolod ang komandant sang Philippine Coast Guard nga si George Orsabia Jr. Ti aminado man si Orsabia nga kulang gid ang Philippine Coast Guard sa bugos nga Pilipinas. Kung sa bagay, aminado gid man kag kulang gid man. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. My good to, Maninoy Rex, aminado si Philip. Madrid ko kanip. Na-notice mo gali. Sige lang, malakay binagyo da. Gani man. Oo.
Okay ka lang na? Okay lang ah. Agod. Ang importante kay alin sang aga bala nga kamayuhan at Yan, sa no? gabi. Hasta na sa Bachinko. Good. Amo na, no? Oo, yes. Kay ti privilege man Action Rex ang syudad sa Bacolod. Kay ti nagbisita gidi si Commandant Philippine Coast Guard Commandant Admiral George Orsabia First Jr. time ni Guro nga nakakadto di siya ay. Do wala ta naka Action Rex yung first time niya pero ti nagsakay siya sa Bag-o to bala nilang Okay. vessel, Tumalin sa Action Rex. Batangas? Atong Gabriela Silang bala. Okay. Nga high-tech nga nga vessel Action Rex nga barko nila nga may helipad kag tiyan mo ni sa pinakadako nila nga vessel Action Rex. That's why pero nagambal siya gali nga ti do medyo kulang gid man ang PCG personnel Action Rex kag rason nga iya ginainganyo kag padayon sila nagapang-recruit sa mga persona nga mag-intra gid sa ila sinihanay. Pero kay Orsabia 18,500 gid lamang ang PCG personnel sa karon apang 40,000 kuntani ang nagakadapat nga puwersa sa PCG agud masiguro nga mabantayan ang 37,000 kilometros nga coastline sang Pilipinas. Dugang pa ni Orsabia sa piyak nga madamo pang ila dapat himuon agud malambot ang ideal strength sang PCG. Nagapasalamat siya nga Anong kabudlayan sa hiring sang Philippine Coast Guard daw? Nubo sweldo o nano man? Actually, Action Rex, do pares man bala sa police, damo actually interested, damo nagasulod. Galing kiti syempre, hindi man nila Action Rex pwede nga panubuon ng ila standard para malagas lang ang ila nga kinahanglan. Di dapat Action Rex fit kagid, kinanlan, gwapo, charot lang. Kinanlan Action Rex makapasar kagid, kag makapasa ka sa tanan nga mga requirements nga ila man gintalana. That's why pero naghambal siya nga Tido subong amat-amat naman nga nagapakita sang interes ang PCG mga pamatanon nga mag-intra sa PCG kag tiiya lang yung ginapahanumdom sa mga personnel nga dapat magaserbe sila sa publiko sang tampad kag wala nagaabusar. Naibaluan Hunyo 1 Action Rex nga tuig sang nangin commandant si Orsabia sang PCG. Sino ganing naka Philippine Coast Guard ng katapo sang media? Si Nang Frances Doran si Balboa. Madam Balboa. Yes. Kag atong taga Kuambla, atong isa pagid nga sino ganito taga Silaybla ng apprentice pa man lang to pero nag Philippine Coast Guard naman subong. Do nalipat Do sa Pero Miag-aw na assign mo. Do sa Miag-aw na assigned siya. Do okay. una-una na sa siguro nga kuan sa Liada. Oo, kami guro ni Action Dorel, pwede pa. Pwede. Pasado, gid ka mo dayon niya. Oo, pasado, yeah, sure. Why na damo nga question na training na lang kinanglan sa inyo? Galing ka lugon sang lugom naman sa buhok. Ati, ang lugom niya, automatic man lang ng lugom na, madula man lang na. Pati pero lantawan lang ni Action Rex sa huyop ng panahon. Huyop ng panahon. Kung ano maging ang mga desisyon natin sa buhay-buhay. Pero 18,500 sa Action Rex ng PCG personnel, nakita taman nga ginaubraman nila ila trabaho. Pero mas manabi pag Action Rex ko malambot gid ang 40,000 nila nga goal hambal ni Orsabia. Pamatiyan natin Action Rex si PCG Commandant Admiral George Orsabia Jr. We are also recruiting more personnel because we have to increase our manpower. Right now, your Coast Guard is 18,500 strong, but obviously it's not enough because we have to grow up to 40,000 strong. Why 40,000? Because we have a total length of coastline of 37,000 kilometers. And we want to have at least one Coast Guard for every kilometer of our coastline. So that explains why we have to grow initially up to 40,000 strong. But we have to go on increasing our strength because we have internal waters, territorial waters, and even easy to talk about if we refer to our maritime domain. So our ultimate objective is for us to grow to 133,000 strong. So that's a long way to go, but what's good about it is that there is a increase in our strength.
and that would mean more opportunities for the young generation to join the Coast Guard, for they are the future. Kabayan lang to, Action Rex, sa Anong pagpahayag man. tinutuyo ni nga magpadulong diri sa Negros Occidental? Actually, Action Rex, nagkadto gid siya kay nagtambong siya sa 3rd founding anniversary man sang Philippine Coast Guard Action Rex nga tani sang Visayas Coast Guard bala kay tani August pa ni Action Rex mo ang ila anniversary. Galing tungod sang pandemic naidog subong lang Action Rex na push through man. Kag di padayon pa man tong ila seremonya sa karon Action Rex ibaloon tan man kung ano pagid ang iban nga mga activities kag palayag man ni Orsabia sa pagkadto niya diri sa syudad sang Bacolod. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa Balita Una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Eden Aboso. Balita gikan sa patrol. Ini may kang tanan sa pag-abot sining aga ni Philippine Coast Guard Commandant George Orsabia Jr. diri sa syudad sang Bacolod, no? Ti aminado siya nga kulang-kulang gid man ang Philippine Coast Guard mo sa bugos nga Pilipinas, mga kaaksyon. Sige pa man ang recruitment nila pero I don't know nga daw lakayang nagasulod sa Philippine Coast Guard, no? Nga mga mangin miyembro bala daw kalabanan sa Philippine Army, sa Police, sa Philippine Air Force. Ang Philippine Coast Guard daw talagsa sa Malacca pero depende pa na sa huyog managuros ang tao. Ayo. Ang Negros Occidental sa pinaka-latest nga report gikan sa Pag-asa, ang probinsya sang Negros Occidental, Roandam gida, nalakip sa yellow warning level sang Pag-asa. Meaning, yara sa yellow level ang Negros Occidental, meaning perti nga ulan ang mabatsagan naton diri sa Negros Occidental. Kag posible magaluntad ang pagbaha kag paglandslide, no? Amo na gid ang tandaan tagid once nga may ulan kag damol siya, may tendency nga mabaha siya kag ma-landslide ini siya, no? Ina based sa 11 o'clock nga data nga ginpagwa sang Pag-asa. Ini may kang tanan sa Tropical Depression Vicky, no? Ang yellow warning level, mga kaaksyon yari ini sa Cebu, Bohol, Southern Leyte, Siquijor, Negros Oriental, Samar, kag Negros Occidental, mga kaaksyon. Amo na ha? Di ang pagbaha posible matabo sa mga low-lying areas magroaligmat gid kag ang mga landslide sa mountainous area dapat gid nga magandam, no? Dapat gid nga bisan paano maka-prepare kitabla o manti kabudlay kung kaisa, no? Bantayan tang dugang sinisiguro by 2 p.m. may additional nga warning advisory gikan sa Philippine Coast Guard, no? Pero Philippine Coast Guard pa sa Pag-asa, no? Amo to mga kaaksyon according sa Philippine Coast Guard nga wala sang biyahe ang mga sakayan pandagat as of this time, no? Roro kag magagmay nga fast craft la, mga fast craft, mga roro vessels wala sang biyahe as of this time, no? Sa mga magagmay nga mga sakayan pandagat na ginabisuhan gid kamo sang Philippine Coast Guard nga never gid kita nga magpalayag ba o kabudlay kung kaisa, no? Nga magsali kita kapalayag katapusan lain ang tiyempo amo na nga magro aligmat gid kita, no? Pero sa mga kaaksyon ta samtang nagapahunay-hunay kamo sa sining odto, samtang regapamati kamo diri kita naiho sa aton sining SAP sa ERB, no? Diri ta naiho sa SAP sa ERB kay tirahon tani anay way pangaton sining
provincial disaster, liog ta to, kay matira tanay, no? Para mahibaluan ta kung sinong winner sang 500 pesos, mga kaaksyon. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ang sarang nga magbaton sang 500 pesos naton mga kaaksyon nga sap sa ERB? Yawat pa man nimo 500 pesos mga kaaksyon garing ang aton sining ginatawgan sa sining mga inoras, no? Lantaon-taon magasabat ni, 21 anyos pa lang, no? 21 anyos, taga Barangay Singkang, diri sa siyudad sa Bacolod. Hello, mayong udto. Sir, ito. Oo, mayong udto si Melo Jane. Melo Jane, correct na? Yes, sir. Morden apelyido mo? Yes, sir. Okay. 21 years old ka pa lang. Sir. Taga dira kagid sa Singkang Airport? Nang dire na akong batider sa taga doon Salvador ko. Okay. Oo. Sige. Gapamati ka na sa Action Radio? Oo. Ayun, ko, sir. Ginood ko. Ako nga radyo kay naulan may kusog. Kusog ang ulanda? Oo. Okay. Hindi gid sulay kay basi mabasa ka iha, ha? Ganit, sir. Sige. Anong mensahe mo? Ikaw winner ta? Sang 500 pesos. Ikaw ang ato sining tagdaog, no? Thank you, sir. Oo, anhon mo ning 500 pesos, anhon mo ni? Hello? Salamat, sir. Okay. Anhon mo ning 500 pesos, ipanagtag mo ni? Pang lang, sir, Pang Christmas ginagmay, Oo. Sige, Christmas. Oo. Sinong mga kilala mo di sa Action Radio? Tanan. Tanan gid? sir. Wala gid bilin, pati janitor kilala mo gid na di. Always janitor. Sige. Salamat gid, Madam. Ano to ganing ngalan mo? Melo Jane, no? Salamat gid, Melo Jane, kag congratulations. Hulat-hulat mo lang ng text sang ni Action Marne kag sang pera padala. Congratulations, Melo Jane. Thank you, sir. Salamat gid, kag congratulations. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congrats sa kay Melo Jane nga nagdaog sa aton sining promo nga 500 pesos para sa SAP sa ERB. Sa sino padira mga kaaksyon nga maagyan kag matawgan, ihasamba lang sa Aksyon Radio kami gapamati. Amo lang nakasimple, no? Ayos, Melo Jane Morden, no? Taga Barangay Singkang Airport. Mangkot pa si Alex Montesa. Okay, congratulations. Ayos, sige. Kadtuan tanay nga mga balita dugang gikan sa aton sining mga action reporters. Tirahon tani ang balita ni Action Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center.
Ini may kang tanan sa Bacolod Respiratory Outpatient Center, drabla sa may base center, padayon ng operasyon. Suno kay City Administrator Imang, swab testing sa mga nagkalabilin nga mga grupo kung sektor nagapadayon. Yari ang kaundan sang report ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Action Art. Wala problema, Action Rex ang gustong magpa-check up dira sa Bacolod Outpatient o Respiratory Outpatient Center. Grabla sa may Bacolod Bay Center, bangod may mga doktor sa gyapon nga nag-report dira agud nga mag-cater san gusto magpa-check up, no? Kag gusto pabulong abiyo kung magpa-check sa ilang ginabatyag. Kay siring diri ni City Administrator M. ang moman ang Executive Director sa Emergency Operations Center. May mga doktor na iyan nga nagakadto, no? Kag in fact, subong umpisa kahapon, kag nagligag ng pahinadlaw, may mga swab testing ganito sila ginapatigayon, part yapon sa surveillance test sa itong mga sektor na way pa bala magkakompleto o kung way makahingagaw sa nagligad ng mga schedule nila. So sining din ni City Administrator M.A. luwas lang abi ko no fiesta opisyal, limbawa sa 25, sa 24, posibleng early matapos ang mga duties ng doktor. Sining din ang commitment sa city, bagod man para mabuligan noong may ginakinalan kag gusto magpa-check up, amo lang rason nga ara dira ang ila sa mga personnel. Now, Pero damo man nagpa-check dira? Damo, Action Rex, kaya halimbawa, kung paridili sa mga sa Corazon Locsin, hindi daw muling dalaganan sa alas kalabanan. Di ko mo na portik na mo damo. Pero mga minor lang ang mga kaso. Bisan minor, hindi magiging konsibiyam ng yung batyag mo, kinalalo mo yarita ka sa ospital mo. Pero kung para ginabatyag ka, pa-check ka lang pa-check ka, daw sintomas ang COVID, abing namatyag mo, pwede ka na. No? At least kung daw nakita din na ang namatyag mo yan, daw ginasuspetsuhan ba si COVID, pwede ka na dahil mo proseso para sa swab testing ng Sundex. Amo lang mintaan na kahit at least mabuligan ka libre ang swab testing mo kung dira ka sa Bacolod Respiratory Outpatient Center. Now, sila sige-sige na daw sumong. In fact, may mga request magani nga kung kaisa naguguluwa ining mga swabbers, mga medical workers sa pila ka mga barangay as per request man kung kinanglanon may kantuan. So, amo nang rason na ginaschedule nila na yung mga nagkalabilin nga nagapa-swab test. Aring palayag ni City Administrator kag Executive Director sa EOC M. Ang. Sige lang gyapon. Ang Bro Center kaya sige na gyapon. Actually nagakandak kita subong may surveillance testing pa kita. Tapos sige ang consultation. So why kabalakan ang taga Bacolod kung gusto nila anytime pwede sila makakadto during isang period nga may gaduty. Yes. Oo. Kahapon nag-test kita kag subong nag-test continuous ni siya gina-schedule ta lang kag gina-space kay depende sa schedule sa aton mga swabbers. Kung may ara sila mga gina-swab sa barangays, gina-schedule ta na dayon ang aton nga surveillance testing. So bali by group man gyapon kag ano nga grupo ni sila ma'am kung individual na lang? By group man gyapon, pero amo ni sila mga nabilin sang nagigato. Some of them aton mga traffic enforcers, ang mga aton frontliners, kaga ang aton nga mga PNP officers. Ang wala na cater, ang wala na tapos, kay remember nagatag kita gap, nag-suspend kita anay kay may mga companies nga
naglinibo manangila gin surveillance testing. So Sa parayag ni City Administrator M. Ang nausantang nagilapit ang pag-celebrar naton sang Pasko. Padayon man nga nag-remind ang City Administrator kag Executive Director sa EOC na kinahanglan di kita magkalipat kay magkumpiyansa sa pagsunod gihapon kung sa COVID-19 kag dapat sundon ang parugyan kag ang minimum health protocol nga ginapatuman sang gobyerno. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon mo aksyon tay hukon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon R. Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa Iluhanta, ang balita ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kantanan sa bagong drug personality nagkaladakpan sa syudad sang Himamaylan. Kadamo na gid no, bisan din ka lang subong hilit-hilit ga kuan sila ga parada. Kabudlay kung kaysa kagiban pang mga reports gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ano man yang preparasyon sang kapulisan sa probinsya kay daw dito sa southern part gid sang probinsya gatuon ang kanyon ni Inday Vicky. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Sa detalye, Aksyon Brian. Bukan Rex nakasikop sang tatlogid ka persona o ginakabig lang ang newly identified individuals dira sa Barangay Suay, area sang MGB, Barangay Suay, Syudad sa Himamaylan, ang kapulisan dito. Ang ini nga mga persona, Action Rex, ginkilala nga sanday Joanne Florentino, 32 anyos, taga Barangay Kabadyangan. David Brian Paltinka, 19 anyos, taga Barangay Suay naman ini, kag si Juben Jeff Reyes, 20 anyos, Barangay Tuoy, Tanan, Syudad sang Himamaylan. Nakuha sa poder kay Florentino, Direction Rex, ang mga droga, kag drug paraphernalia, 500 pesos nga buyback money, kag sumakon ang tatlo nila sa mga nakuha nga mga illegal drugs, naglapot ini sa 50,000 pesos. Pero dire kay Police Major Romeo Vargas ang hepe sa Himamaylan PNP, mga 2 lang ka bulan nga nagsugod-sugod bulubaligya at usar ining mga suspitsado kag tigayon sila nga nasikop gilayon sang otoridad. Nagpanugid sila nga ang ilang siring source halin sa siyudad sang Kabankalan. Action Rex. Aring pagpalayaan ni Vargas angot sining pagkadakop sa mga kasuspitsado nga nagapati siya nga may ara pagin sa ibanda nga nagkalabilin nga padayon karon ang ila sining nga pag-investigar o kon pag-monitor agon matradakpan pagin Action Rex suno ni Vargas sa Himamaylan City. So kagabi mga nasigisa sa natin personal dito sa parking PBB lens located in Barangay Suay, Himamaylan City. Pati nagkandak dito sa previous population for violation of Section 5 of Republic Act 9165, which resulted in the arrest of 3 drug personalities who were actually being selling illegal drugs. Among sila si Juan Florentino, si David Brian Paltinka, at si Jeff Reyes. Pati tanan tumuloy yung sa Himamaylan na successfully nagpanahon sila during our bypass population. Kasi magambal kita newly identified mga palayan sa advanced line operations in sir. So sa sir, sa pag-investiga, sa pag-surveillance ng sila, mga duha pa lang sila kapulan na nag-open on sa ilang operasyon. Dito sa po ayan supply sir, sir. During sa naman sir tactical interrogation sila, nag-reveal sila still sa kapapalang sila nagakuha sa supply. Action Rex sa parang palayag ni Vargas angot sa regarding sa
preparasyon sa otoridad. Batok siring kon ining bagyo nga si VK, ongoing pa siring material ng ilang siring conference action Rex, pabalot lang karon sa hapon or sa gabi, no? Kung ano ang madangtan sila siring nga Nistoryanay, sila sa Negros Occidental Police Provincial Office. Gina ang gitpakigangot na sa aton ni Deputy Spokesperson nga mo si Police Lieutenant Abigail Binasco. Balita gikan sa Action Brian more than report una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Giraksyon de Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sige, daligid lang ha. Daligid lang mga kaaksyon. Isa lang niho, palusoton talang standby mga kaaksyon. Balik lang kita, dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:21 na ang aton sining nga oras. No? 12:21 na mga kaaksyon. Sige, may tisianay, kulang balang imo sining nga lawas. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdaling na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Ayos, sige, tamyaon tanay ning mga iban pa naton nga mga kaaksyon sa kay Warliton ni siya, may lang nga pagpamati kay Robert Roma, mayong udto lang Action Rex, great ko lang da pre-king gaho. Ayos, kay Yorba Quiniol, may lang nga pagpamati, may hello, Merry Christmas sa inyo po, monitor lang dia sa KSA, sa Kingdom of Saudi Arabia. Gatamyaw lang da pamilya ti Sara kag Lucinio family dira sa Sitio Lagit, Barangay Pasel, Ibi Magalona. Salamat gid, no? Yorba Quiniol. Kay Inday Blasa, may lang nga pagpamati kay Panoy Pinida, may lang nga pag-monitor kay Mutuala, Digong kag Dadang kag Pia. Kay Jerry Acero Jr., may lang nga pagpamati kag kay Gilbert Canite Lamayo, may lang nga pagpamati gatamyaw lang sa akon nga upod nga driver sang Roro bus nga si Hardy Dutis kag si Kuya Jetro nga naga-urok-urok gid sang pamati samtang nagahulat sang pasahero. Ay perti. Sige, halong lang mga chong, no? Ranti Banaag, may lang nga pagpamati, Banaag family sa Inigaran. Okay, salamat gid from Kahinigaran sang Bacolod. Ayos, salamat gidrante. Raymond Legaspi Pinida, may lang nga pagpamati kag Sher de la Torre, may lang nga pagpamati liog lang ko Tamiao de la Torre kag Ballesteros family sa Sitio Balugo, Talisay. Monitor lang ko di Sera sang Puente Villa, Taculing. Thank you so much, Sher de la Torre. May lang nga pagpamati dira Sher, no? And Joval Trinidad, lihog lang ko greet kay Bro Sammy Aguilar kag sa Commander ya nga si Dai Bibing sang San Dionisio, Barangay Granada. Joval Trinidad ang panamyaw naghalin, no? Okay. And sa kay Tomas Brunyola, may lang nga pagpamati dra sa Mansilingan, si Roberto Magdadaro, ga monitor gid sa Aksyon Radio BBB. Ay pwerte. Tomas Brunyola kag Roberto Magdadaro sang Mansilingan. Cresville Matreyes, may lang nga pag-monitor kagawa Dimbong Jocampo. Salamat gid. Ross Guevara and kay Roy Bravo. Totoroy, kamusta ka dira, no? Kay Presto Tumilyama kag sa tanan nga miyembro sang OTTJ. Ayos, salin sa kay Roy Bravo. Ayos, Alex Montesa, Sir, bataon pa 500 bakal niya pudding. Ay, pwede sige Sir Alex Montesa. Damo gid sa nabal, ano? Nonoy Villas, Lingyak Surex, kagi ko da, one time sa Coast Guard Banago, kibot ko, abi ko, kabaret ila, headquarters, halos guluwa na itpan. Ay, perti itpan na damo, babaye, mga 10 p.m. kag may pandemic pa. Gali ka? Nonoy Villas. Salamat, Ginoy, gaguluwa pa itnap nila, kay Humalima, may lang pagpamati Humalumina, no? Humalumina, dara sa Barangay Tangoba. Aaron Tagonera, may lang pagpamati Gudnon Aksurex diri sa Sibuga, inulan halin pa kadlawon hasta subong, no?
halin sa kay Aaron Tagonera. Kay Rene Coliantes, may lang pagpamati. Kay Lones Nathaniel Del Monte, may lang pagpamati from La Carlota to Drum Beating City. Ay, puwerte, Lones Nathaniel Del Monte. Kagawa din Bong Campo sa Maaw, may lang pagpamati. Chris Vilma Reyes sa Barangay Estefania sa East Homes 3. Kay Tatay Jerry Acero Senior sa Morsia, Montoya Sumido, Arsenio Treyes Tesoro, Chansay Olvido Family. Ayos, Maria Teresa Hofilinia, may lang pagpamati, Maria Teresa Hofilinia. And tamiyaw lang ni Alex Montesa, Guillermo Gimo Clarito, padayon siya nagapamati, base makadaog siya kuno sa SAP. Ayos, dagang salamat gid Sir Alex Montesa. Leah Sasoy, may lang pagpamati Leah Sasoy. Kay Cory Vidaha sa Kuwait, thank you so much gid kay Nonoy Tahones, may lang pag-monitor. Rian Montesa, may lang pagpamati Rian Montesa, no? And okay, Christine Minies Villalobos, may lang pagpamati Christine Minies Villalobos. Okay, sa iluan to Dennis Dalumho. Kung mayari pa mga greetings dari kay Mary Jane Saludares, tamyaw lang Melanie Bailon sang Barangay Delicioso, Ilog, Negros Occidental, from Hong Kong. Mary Jane Saludares. Elizabeth Malaka Gamala, may lang pag-monitor kay Pastor Sibalios sa iya sining kadlawan. Happy birthday manggali Pastor Sibalios, no? Okay. Thank you, Gidset Panyaga. Thank you so much, Gidset, no? Salamat, Gid. Sige, daligid lang. Standby mga kaaksyon. Manong balik ang inyo sining palatuntunan sa Dirigid Lamang Madugay. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nagkahintangan Responsable at pagbalita Pagdali na ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:40. ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Naproxen Sodium is the generic name of Skilan. Ayos na ang rayuma ko, Skilan. Oras gindulong sa kaalwan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy. Now in the Philippines. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:41 ng aton oras diri sa inyo sining palatuntunan. May lang pagpamati kay Sir GGC Kasanag. Ay, puwerte. May lang pag-monitora. And Sir Dino Alik, may lang pagpamati kay Charles Keventan. May lang pagpamati, Sir Charles Keventan. Kay Dino Alik, kay Roel Gostilo Tuna. May lang pagpamati, Toto Roel. No? Kamusta dira? Kag Milo Soberano. May lang pag-monitor. Kantuan tanay nga balita ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa 7 ka mga sagaynon nga nagatrabaho sa siyudad sang Bacolod kag nagpaidalom sa libreng RT-PCR swab testing sa siyudad sang Sagay agod nga magkapauli nagpositibo sa COVID-19 yaho. Ibaloon tabi ang report ni Aksyon Eden Abuso parte sa sining ay subo-subo mo nga balita instead December nga makaupod ang pamilya positibo pa ti ining hugada ti daw mangin problema gid ini no. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa detalye sining balita Aksyon Eden. Action Rex, 7 ka mga sagaynon ang nagpositibo sa unang schedule sa gitanyag na libre nga RT-PCR swab testing sang syudad sang Sagay para sa mga pauli sa ila lugar sa sininga holiday season. Secretary ni Ryan Bonghanoy nga mong IATF head sang syudad sa tong Desyembre 12, 35 ang nagpaidalom sa swab test kag 6 diri ang nagpositibo sa COVID-19 samtang sang Desyembre 13 55 ang nagpa-swab test apang kaluyan isagid lamang Action Rex ang nagpositibo. Dugang pa ni Bonghanoy ang 7 ka nagpositibo ang ginkuha na sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Sagay kag ginpaidalom karon sa 14 dias ang isolation. Buwas na adlaw Desyembre 19 kag Desyembre 20 ang ulihing adlaw. Ining 7 diri ni obra sa Bacolod? Yes, Action Rex, sari-sari. Kuno mga may ara construction worker, may ara security guard, may ara call center agent, Action Rex. Sige. Pero tanani sila Action Rex mga asymptomatic. Pero tigin kuha na sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Sagay for isolation. Kag tibuas nga adlaw wala pa sila Action Rex ang data gid kuno kon pila ang nagpa-pre-register kay ti kalabanan same sang ligad nga December 12 kag 13 mayara iya sang mga naga-walk-in. Ti ambal ni Bonghanoy mas maayo nga makigangot gid sila sa LGU para sa swab testing buwas nga adlaw nga patigayonon sa gihapon dira sa Benjamin Hall diri sa syudad sang Bacolod. Pamatian naton si Attorney Ryan Bonghanoy.
swab, after the swab, i-advise na sila to do isolation, no? Behind the result. So, pagwas ng result, ginsugat sila namon. Subungari na sila sa facility sa Ulcagay. Yes, pick up natin sila, and then, natin sa facility sa no need nga, kay according sa aton mga medical team and amo pa niya ang hambal sa WHO, after 14-day na containment, ma-additional ka lang 7 days na further isolation sa balay, you're good to go na. Hindi ka nakabalik sa community. As far as long as you are asymptomatic, meaning no signs of, no symptoms of COVID-19. For the 2 days, asymptomatic na sila sana 19 and 20. Wala ko update subong on how many are nagre-register. But based on experience on 12 and 13, laban walk-in dito na nagasulod na lang mag-fill out sa ilang CIF form. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? May lang pagpamatid ra kay Lones Nathaniel Del Monte, Oriarte Subdivision, Galicia. Sige kag Eleuterio Parcondayon, no? May lang pagpamati kay Filinora Oliveros. May lang pagpamati dra sa Barangay Robles, La Castellana. Filinora Oliveros kag Mary Jane Saludares. Ayos. Sige. Kag Life Extension Vitamin D3 kita. Alas 12:48 sa iluan tanay si Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa Bacolod City Police Office naka full alert status angot sa Baguio Vicky, no? Rescue group sang PNP handa na kung kinahanglanon. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Mayong agpo. Grabe nga tingaw mo ba? Ang mga resulta sa ngalit sa nababoy kakansi. Mo ang litsyon ng baboy kakansi. Ayo di purma. Ay, perte. Amo ng resulta, no? Amo ng resulta sang tingog? Oo, tumalumos ka. Tumalumos ako. Ayo di purma. Ang baboy litsyon kakansi, kadamo-damo sa baho. Eh, tamang pangutok. Doon nag-ubo-ubo ako sang kansi, ah.
Kanamit sang ginatiran nyo. Kansi kay ang tulan, puro puno gubla utok. Abi ko kunang tulan, puros tulan. Ayo di purma. Hindi nagkaaw ko na mo utok para padugagan ng utok. Okay. Kaon mayo utok. Parang nagdamo ang utok. Kag nagsulubra ang utok. Ayo, maulano ng tsimpo ta sumong. Bulubog na, mabulubog yun ang tsimpo. Gani, no? Action Rex, no? Kabay pa nga, hindi na di maglapta pa sa aton, kay daw buwas pa ni kagahon siya blama agid di sa aton mo. Matira? Oo. Ate, ilang taon ta, no? Eh, kabay unta nga, upangan siya ni COVID. Upangan siya ni COVID. Upangan siya sang kwan, sang bulalo. May lang nga pamate kay Kapitan Chad Feria kag kay Kagawad Joe Fred sa Panta. Amo na namin kapalit. Ara na. Ayo di purma. Pakihon pala. Ara na. Ara na, pakihon. Talaga na tayo masura kita sa ulan. Ang importante ang dila, hindi lang masang. Amo nang problema kung mabasang dila mo. Yan, ay kayo laban ka kita ya sa pasmo. Laban eh. Amo ginaya. Hindi ka kayo makapanabor sang Litson kag kansi ni Bao ka namin Action sa. Art, no? Pwerte. Mana na, mga tong subong nga panyaga. Ang kay Action Art kansi to? Oh, yun ang Action Art kansi na. Ngala ko dumay ngalan kay. Ayo di purma. Kamay ngalan Poseidon. Ano malubos ko kani sa sabaw, kay pwede lang sabaw, ano utok ng mga nagagko, makain ko mga tol. Ngala ko doon hindi ka pang hilamos si Papang Alvin kay. Grabe si Action Art Binahan na fin na Daw patitulan niya daw o usapon niya. Ayo di purma. Tama ko no kahumok mo. Ba, Namihan kisaya kati, balo ka naman sa Action na Alvin, nagakuan mo. bata pa kagdamo pa unto mo. Bata pa nga nagakuan ng unto, no? Ayo di purma. Kay Mary Vic Piniti Peruelo, dara sa Kabangkalan may lang nga pag Pamati Oo. Merry Christmas! Boss Idis, si Kuano? Sino na? Si Dennis Richard Tiburuma. Rasa. Niya daw, ay wow, daw panabog kalang kikik actionerik. Ay, pwede nga kikik na. Ayo di purma. Kikik yan, no? Grabe ba si Tibor ba? Kumahuya mataba. Kay Joseph Chua, da kay Manuel ko may lang nga pag pamate. Pamate kapag monitor na sa ton BBB program. Si Paring Nono Agisando, Marie Elizabeth Agisando. Dahil sa manuling kawayan, no? Monitor man sila. Oy, salamat din, no? Basta na pre ang simpo, ulan-ulan na. Ulan-ulan giguro to. Kaya daw dito to sa south ang tirada ya mo. Southern Negros to? Pero daw makita mo di sa mapa o daw bilog nga Negros gidyo. Grabe ang galom eh. Do halos bilog nga Negros naging kapulan ka galom. Gani, no? Medyo hinahina na kay matalok ang dalan ta, no? Kag basi mabasa naman ang cellphone ta, no? Laban. Basi ba? Dula lang numero bla. Dua ka cellphone, no? Laban. Kita mo, ang isa lang bakal gid kay duwa ka cellphone na bagdang gid, no? Na disgrasya gid. Nabasa gid, nabasa. O ano to? Ang nalagtok to? Ano tong naglagtok to man? Ano to? Mayari pa di, ambot ano to, Daway, Ano na? Nadagdag li Actionel Maro sa dinyo? Dinadagdag na? Ariyo? Ay, nadagdag? Oo. Ate Syagid. Syagid? Ano to? Why kalo? Sa dini nagalin niya man? Bulan ba? Sa dini yan nagalin niya man? Ay, ito ginalog-logan ka na? Kuwan man yun, basi sa computer niya sa likod blaw. Oo. Why kalo? Ba? Si Basti Gerheno, sir. Sir, may apa na? Malang pag pumati kay Toto Basti Gerhen, no? Yes, may apa na. Toto Basti na, no? Kay Shanta Marilamag, may man nga pag pumati kay Shanti Marilamag, adra na pre, sa likod, tingala ko man nga. Nakakas. Nagulpi lang kung nagginkulbaan ko. Kung ano ini? Resulta na sang di mo papagkaon, baboy ka kasi. Ayo di purma. Ika-program ko na, pabilisaro mabis, baboy ka kasi.
Ano po, nagkakalahulog po ng mga karagalan sa aking computer. Nakibot man ko nga dugulpi lang nagumo sa kay gatamod ko rin sa piyang computer. Relax ka na, kay may bilin pa. Sabi ko kung wide na. Ayo di porma. Dapat... Ito po ko nila mga tulay nga puro utsok. Kaya ka yung piling ka pangit sa sagwa subong ka dinaguso gini. Bakit dinaguso ka dinaguso kaya ti namit ang atong panyaga subong namit gid ka panyaga. Kansi with matching litson. Ikaw lang di anayo kay manyaga ko. Ayo di porma. Ay. Hindi mo. Napaila-ilaan mo gid ko. Tapos mo commercial babay ka na tayo. Sige, anong preparasyon sa mga kapulisan tanay? Ano yung problema kay SOP na sa Bacoor City Police Office basta galing amo na nga panahon nga may bagyo ang napay dalo pagkita sa wind signal number 1 di dapat ang atong kapulisan mangin alerto pero sila ni Police Lieutenant Colonel Jose Ider Manzano ang Deputy City Director for Operation nga ang kapulisan handa na kung may aragin man matabo nga way man ginapangayo sa sining Bagyo Biki handa ang kapulisan naton nga mag-rescue sa mga lugar kag barangay nga masami ginaduawan sang baha sa amo ni nga malain sang panahon Action Rex. Suno sa kay Manzano nga ginalerto Manila ang halos taran nga mga station commander sa ila sini tagsa kay area of responsibility nga mag-ulualigbat ila binigid karon sa kagahon kay tito amo na expect na magarapay ang bagyo nga si Biki sa southern parts ng Negros Occidental. Tinatuloy ko baan niya hindi hangin kundi ang dalang ulan sa sining bagyo Action Rex. That's why may panugyan man si Manzano sa mga balay nga nagregister sa ikadbaybay sa suba nga mag-ulualigmat lang kay diri sa aton sa Bacolod although nga ten ulan din medyo hindi giyadamol pero ang sa bukid black shore sa muning kulubaan mo magdulhog bala ba sa igulpi lang kag magtaas gulpi man ang tubig sa mga suba naton nga amo ni ang ginahalinan sa pagbaha-baha kakagusati kundi malason Action Rex may mga kabuhi pangungkisan nga ginadalaman ang ini nga mga sahi sa nga kalamidad Action Rex. Siling ni Lieutenant Colonel Jose Ider Manzano ang kapulisan na padarom sa full alert status sa sining malain kag mabagyuhon nga panahon. Yari si Manzano sa interview sa Action Radio. With regards to the preparation of our unit sa incoming tropical depression, under kita sa signal number 1 category. So of course, in close coordination kita sa aton city DRRMO with regards to our preparation to this calamity. Pero kung lang tawon yan naton actionary, no manaya-naya man lang aton nga tempo, but then we are preparing for any eventualities gani that may brought sang sining bagyo. Of course, bisan ang balo naton nga daw wala sang ulan, wala sang hangin, but then hindi natin mapaktan bala ang ginadala sang tiyempo since may ara kita warning signal, so dapat at least alert din ang aton yung mga pumuloy especially sa mga flooded areas hanggang sa mga coastal areas naton. May ara na kita warning signal sa ila actionary to be alert kag closely coordinate gid sila sa aton nga mga barangay officials para at least malerto man ang mga pumuluyo nga nabilong sa ila area para at least ma-alarm na regarding sa aton tropical warning signal. Kaya ibalaan naton may ara kita mga pumuluyo nga hindi updated mo sa aton weather condition o weather update. So at least ma-alert sila, ma-aware sila kung ano ang sitwasyon sa aton tiyempo. May ara kita ginatawag nga search and rescue operations team kag anytime pwede natin sila ma-deploy kung kinahanglan sa aton nga mga pumuluyo kag kinahanglan gid sang responde with regard sa mga calamities. We're on still full alert status yapon kita rin since the time nga may ara kita pandemic. Full alert niya aton nga PNP lalo pag nga may ara kita subong warning signal sa bagyo, so heightened alert kita. Action Rex, si Police Lieutenant Colonel Jose Ider Manzano, ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP sa interview sa radyo. Angot ni sa ginapreparahan nila sa sining Bagyo Biki nga ari na sa probinsya sa Negros Occidental, syudad sang Bacolod. Ang inyo kaksyon sa Bacolod PNP, Merry Christmas and a prosperous New Year to all. Dumayo Ayo. Ang inyo kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbalag report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Salamat sa ginaksyon Eric Magbanwa. Siling ni Bernard Santillan, Action Rex, nagamonitor kami diri sa imo kag kay Pre Eric sa Kupon Barangay Dik. Ano sa Kupon Barangay Dik man? Dik isa. Kuala kami di sa inyo duha pagkadlaw. Ay, porti. Sige Bernard, kag sa mga grupo mo damay lang pagpamati, no? Sa kay Jenny Rose Standard Bilyesa galantaw man through Facebook page. Okay, sa cellphone. Sige. Sang sumag si Bikay, sang sumag. Salamat gid kay Set na Pulis Magwad. Salamat gid Andro Manggilan Villarosa. Late na ko pamati sa programa mo Action Rex maulanon nga panahon. Gani man kay Veronica Santillan Manukan may lang nga pamati kag kay Merly Dolido Magallanes. Ayos. Sige, dali gid lang ha. Sa mga ka-aksyon ta, standby aksyon Roger sa siyudad sang Cadiz, aksyon Percival Villamor. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal Sige, kantuan ta na ang mga balita out of town. Unahon tanay si Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kangtaran sa wanted person nga 14 na katoy ginapanaguan ang iyang kaso nga homicide nadakpan sang kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Kag City Disaster Reduction and Management Office sa among siyudad nakahanda kung magbasko gidman si Bagyong Vicky. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, isa ka wanted person nga 14 katuig nga nagpanago man sa iya sini nga kasong homicide at tigay madakpan sa kapulisan. May mga alauna 25 oras na sa bayan sang Purok Binos, Barangay Mabini sa siyudad sang Cadiz. Ang gindakop, ginkilala ini sa ang suspitsado. Ginkilala kay Gary Ruiz, artikulo 43 anyos sa edad, residente man sa mga lugar. Ini siya nagapangatubang sang kaso nga homicide nga ginisyo sang korte sang RTC Branch 60 kag ginigagpirmahan sang retirado na judge nga si Judge Renato Muñoz nakapitsa pa ini Mayo 28 kay 2004. So masubran 16 gid gali katuig kag ini siya ang nagpanago. May piyansa naman nga 40,000 pesos para sa iya sining nga temporaryo nga kahilwayan kag inikaron nga persona ang detenado sa bayan sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Samtang sa tiyak na bayan bangon sining Bagyong Vicky nagpatigay sa pag-sinapol meeting ang City Disaster Reduction Management diri sa may siyudad sa Cadiz agod nga preparahan man kung magbaskog ang bagyo nga si Vicky. Ang pag-atag man sa statement ni board member Jong Binmiran nga mumalang itagan sa tasking sa Mayor Salvador Bading Escalante may kantaran sa preparasyon basta mayara nga bagyo sa aton nga Philippine Area of Responsibility labi na gikaron nga ang target sini amugid ang probinsya man sang Negros Occidental. Para matinalip po ating mga kausdanan ang ganata okay
every time of the day, in hours a day, pagkamakitod sila para lang panagyan natin ang inyong mga nakapunta. Ang pagbayad ni Board Member Jong Benderhan sa sining mga preparasyon. Report gikan sa syudad sa Canis una sa Barita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Guti mega report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Sa iduan tanay si Aksyon Percival Villamor sa syudad sang Bago. Ini may kang tanan sa isa ka 40 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan pagi sa warrant of arrest. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang police station sa Bago City nagkandak sang operation against sa wanted person kahapon mga alas 2:05 dito sa barangay Lagasan, Bago City. Kag ang operation ginapamunuan ni Police Major John Jewel Batos-Batusan upod ang alert team nga ginapamunuan ni Police Master Sergeant Neil Glenn Bulauro Action Rex. Kag nadakpan diri ang isa ka persona nga may warrant of arrest nga gikilala kay Hajik Latido Iparocho. 40 anyos, may asawa, kag pumuloy sa Rizal Street, Barangay Maaw, Bago City. Kag inisag serbihan sa warrant of arrest nga may case number 20-52 sa 482 sa kaso sa violation sa Republic Act 9262. Kag ginpanaog ini ni Honorable Judge Puibi Gargantiel Balbin sang RTC branch 41 Bago City, Bacolod City. Kag may pizza ning warrant of arrest adtong November 10, 2020. Kag may bill recommended ni Action Rex nga may 72,000 ka pisos para sa iya temporaryo nga kahiluwayan. Karon ini ang suspetsado Action Rex ara karon naunong sa custodial facilities sang Bago City kag nagapangatubang sang kaso nga ginpamanaog sang korte batok sa iya. Report live gikan diri sa compound sang Bago City PNP ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulengki. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad. Happy Friday sa inyo tanan-tanan, kag halong lang kita haro, aligmat gid kita sa sining maulanon nga tiyempo. Especially sa higad sang mga subada nga kun gamay lang nga ulan bla, perting dagana sang tubig, pagro aligmat lang, no?
Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa diligidamang madugay upod na kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sa aksyon sa kahanginan Aksyon Rex kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.